kay matubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtob sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang malapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing ginkutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikid, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this
and my love. Kag karon, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. I was thought to be. This is me. This is me. This is my life, and I don't give a damn for love. Hala, kita ko gali sang kwarta sang tigulang nga babayi. Ay, kaluoy man sa iyan, no? Ay, base kung kinahanglanon niya ang kwarta, Pam. Ang mura kay, wala mo sa gahalong mo. Adali ko lang lang nabuksan ng handbag, sansaw lang. Ay, kinakonsensya ko. Ano? Kagero. Kinahanglan niya sang lula mong kwarta. Pili ka. Maluoy ka sa tigulang aging kawatan pa. O kung si lula mong kaluuyan mo. Pam, Kung maanad ka na yung mestiza, hindi ka na na pagkonsensyahon. Amo ginakitibag ka pa lang sobrang ini mo. Pero kung maanad ka na, tig-a ka na na parehas ang bato. Wala na naluoy-luoy Oh, ari imo na lang yung tanan ng 10,000. Ako na ng $1. Souvenir ko sa tigulang. Pam. Kung kulang pa ng kwarta, mangita pa tabi timahon ni. Agud nga madugangan kwarta mo. Pam, Dali ka. Dito naman sa downtown Mangita ta to sang damo kwarta nga bitimawon. kuwan po. Dugangan tang kwarta nga nakuha ta. Dali na Maria. Hay Nagapalang nga, mi ka ba? Kulmaan ko Imni lang na tubi Madula lang na. Mapuli na lang ko, Pam. Tama na niya. Dugangan ta na, gamay pa na. O to, sa putasan niya laban na nga nagabakal mga manggranon mo. Dito ko lang matambay. Dire ka lang, bantay ka lang diya. Ha? Maano ko di? Kung masabni ko nakaroon ng wallet sa mga biktima ko, kag may malaga sakon, prepara kay haboy ko sin mo. Ha? Oo. Kung maboy ko ganin sin mo, dagan ka na yun. Puli ka nito diritso sinyo. Basta nang tanayin kita, aya. Pam! O sige na, di ka na. Bantay ka diya. Pam! Hindi na lang! Ha, dali lang niya. Ay, Diyos ko. Diyos ko, patawaran lang kami ni Pam, ha? Kinahanglan ko gidabi ang kwarta subong Kinahanglan ko Diyos ko. Para kay lola ko. Oh, sa diin na si Paman. Nadula siya, ho. Sa diin siya nagkadto. Nasir! Nasir! Hindi, si Pam! At Diyos ko, gadalagan! Kinalagan sa sangkong katawa! O Diyos ko, gadalagan siya pakadto sa nahamtangan ko! Ala, kadasig siya magdalagan! Malapit na lang sa sakon! Sisa! Salaw! Oh! Ops! Nasalo ko! Madalagan ko! Madalagan ko! Diyos ko, pagigiman ko At tuduhan ko pag gitang pagdalagan. Kinanglan, makapalayo ako di. Dalagan, Maria! Dalagan! Salamat. Alin ako sa balay. Maria, Pa? hindi ka magalin. Lalo ginalagas ka? Pwede ka basa sa imos ang balhas, oh? Kuwan pa? Nadawan ka gidaw? Piling niso, aga ka pa kayo na dito nga nagalit sa ospital. At palapit na sa ako. Oo, pa. Sa di ka nagalin? Pa? Kaya nakapakulong nga nagalit sa ospital siling ni Jaimo Marga. Ay, kuwan pa. Ipaibalo nila ako sa kaimtangan ni nanay. Wala ako matulugan sa kabalaka. Ginlakat ko lang ang ospital pa. Ano? Hindi ba lang may kwarta ka man? Wala ko nadala ang wallet ko pa.
Tani nagulam ka sa inugpliti kay Choy mo isoy. Okay lang pa Kalabot man ko di. Ano na to kuno si Lula? Malayan ko ng kondisyon ni Lula mo. Gin-stroke siya. May high blood gid man si Lula mo hamulin sa unay. Ginatake siguro siya tungod sa sobrang nga kabalaka kakapoy. Makaluoy man si nanay. Nga pa, mapatay na si Lula nga Mga muyo lang kita nga kabay pa nga makaluwas siya sa kondisyon niya subong. May ugat nga nagputok sa iya ulo. Kagamoy ng kabagdan nga kumato siya. Kag suno kay Choy mo isoy, 50-50 kondisyon subong ni nanay. Kag nahadlok ako sa mahimo matabo sa iya, Maria. Paano na lang abi ko may matabo kay nanay? Maano kita, Maria? Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita,
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Sa sitwasyon ko subong mula ako sa may mo, anak. Kagaring kwarta nga nabilin sa akong binaligyan sa nga balay sa Bacolod. Amo na lang ining katapusan ko nga kwarta. Pa, may sinuptan man ko. Idugang ko sa balayran ni Lola sa ospital. Maria, anak, Ang ginahatag ni Lola sa akon, kinasupot ko pa. sa kabutanan gid sa imo, anak. Pa, kadako sang utang ko nga kabalaslan sa inyo ni Lola Basyon. Sa pagpadako ninyo sa akon. Maria, anak. Sige lang pa. Hindi lang ta magdulot sa paglaom. Makaluwas kit si Lola. Kabuhaton ko kit ang tanan. Agod nga makabulig sa inyo ni Lola. Maria. Wala kabalo si Papa sang gitimo ko. Sa diinaihan si Paman. Bisan snatcher siya, pero puot man si Pam. Ginbuligan man niya ako sa problema ko. Ato si Choy Isuyo. May kinaistorya siya. Mapalapit ako sa iya. Choy Isoy! Oh, Maria? Choy Isoy! Dok, salamat kita. Kamusta si Lola Pasyon? Dali ka, Maria. Dali ka. Dito kita maistoryahan. Sino to, Choy? Ang doktor ato ni Lola mo. Ay, nga ako no, Choy. Kamusta na si Lola? Kabugtaw na siya. Maria, sa ano ko bala ihambal ini sa imo man? Nga, Choy, suya. Ari ka ni ang kwarta nga ginpadala ni Papa. Idugang sa inugbayad di kay Lola. Ari, Choy, oh. Pila ini? 30,000 din na, Choy. Ay po, salamat sa Diyos. Mayo kami tinago pa si Papa mo a kwarta. Ang iban sinuptan ko, Choy. Maria, Oo, Choy. Di, Choy, ano na itong inugambal mo sa akin? Maria, si Lola mo bala? Ano si Lola, Choy? Ginbayaan ka na ni Lola mo. Patay na si Lola mo, Basyon. Patay na siya! Hindi! Si Lola Basyon! Hindi, Choy! Hindi patay si Lola ko! Hindi! Lola Basyon! Lola! Lola! Patay na si nanay. Diyos ko. Idok, magpakabakod ka. Wala na nga ako ni Lloyd. Sunod sa doktor, kung nabuhi gid man si Chay Basyon, pareho lang gihapon nga isa siya kapatay. Marga, Maantos gihapon siya. Kag kamo ni Maria. ano ining pagdilaw nga nagambol sa akon?
Idok, tiyo na siguro ni Chay Basyon. Pasalamat ka gani nga nakapahuway na siya eh. Paano na lang kami karoon ni Maria? Paano na lang kami sa anak Idok, ko? may kaluoy gid ang mahal nga Diyos. Hindi niya ka mo pagpabayaan na. Salig lang wala sa iya. Salig lang sa Diyos, Idok. Lay. Lay. Patay git si Lola ko, Basyon, Pam. Condolence, Miss Tisa. Salamat git sa pulik mo sa akon, ha? Wala to ya. Hindi man to akong kwarta. Pam, Hindi ta na di bala na yung pagistoryahan. Pasig bala may makabati aw. Ari gali o. ano na? Dugang mo bakal sang piyambre di. Kinawatan mo. Di mo kwabi makuha kwarta. Hindi sa kinawatan. Hindi na lang, Pam, ah. Kakiriw. Patunan na bala. Yawat po na nga makabulig-bulig sa klastuhon nyo di. Kabalo ko, wala na kamo kwarta. Pam, budlayan ako sini. Guro magpadayon sa pag-eskwela kay wala na tiyupon si Papa. Mauntat kid guro ko sini, Pam. Maria? Kalibuso pong ulo ko kung sa diin kami makuha sang amon kalastuhon. Ang amon pagkaon ni Papa. Eh, wala na yung problema, ah. Wala na problema, Miss Tisa. Kung gusto mo nga makakwarta ka, upod ka lang sakon. Upod ka sakon diskarte. Oh, Hindi ka mo magutman ni Papa mo. Mama! Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Makulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Padayon